May nga po Negros, ini yung Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros sa ang ako nigadulong sa inyo via Facebook, YouTube, kay ka-Channel 11. Nagbabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Governor Ruel Digamo kag walo ka iban pagin pamatay. Congressman R.D. Teves nagsinigatuman kadasig sa pagkaaresto sang mga suspitsado. Transportasyon sa Bacolod wala maparadisa bisan may naguntat biyahe. Isa patay. 11 pilason sa sunog sa Taala Farm sa Bacolod City. Mayor Abby Benitez gintawag ang atensyon sa mga empleyado bangod sang gisi nga flag. Kag sa Good Vibes, lalaki nga may skin cancer, pinakauna nga pasyente nga nakabenepisyo sa backship nga wala may gibayaran sa ospital. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala makaluwas sa Bacolod City Mayor Abby Benitez ang gisiun nga flag sa Bacolod City Government Center kainas ang aga. Gitawag sa alkalde ang atensyon sa natungdan nga departamento sa iya nakita ang gisiun nga hayahay sa Pilipinas kainas ang aga sa flag raising ceremony. Para sa alkalde, nagapakita lamang ini kung paano ginahalungan ang mga butang sang syudad bisan sa ginagmay nga bagay. May nagsiling siya nga wala makita ang gisi kay napilo ini pero sang gipamangkot niya ang mga empleyado mismo. Kun bala sa nagligad pa ini nga semana, oo ang sabat sa mga empleyado. Ginlaygayan sang alkalde ang tanan kung may makita gani nga sala, hindi na maghulat pa sang mando gikan sa alkalde para magiho. Giliyon naman niya ginmando ang pagkakas kag pag-ilis sa hayahay. Matapos ang programa, giliyon niya ginkakas ang gisiun nga flag kag ginislan sang bag-o. Siling ko nila why nila nakita kay nakapilo. But then, sino ari di last week? Sang flag ceremony. Ari ka mo di? Nakita niyo na, wala. Ari na siya last week. Ang buat ko sino ni tawgon ko, but I guess tanan na lang ara sa mayor's office. Can you please, okay, by next week that should not be up there. No? Islam talaga na no excuses. That is what is demanded upon us, no? So hindi na pagsugton. Sa last week pa lang nakita niyo nagali nga why pa mo kumugi may ginhibuan. Sa number 9, may oil price hike na naman igapatuman buwas nga adlaw. Buwas, igapatuman na naman ang pagsaka sa presyo sa krudo kag gasolina. Piso kag 50 sentimos ang saka sa kada litro sa krudo. Ang gasolina, magasaka naman sa 40 sentimos kada litro. Sulod sa Department of Energy, ang pagsaka sa krudo ang dalasang mabaskog nga economic rebound sa China nga amo ang top importer sang gatong. Pero antes pa man magsaka ang presyo sa gatong, yara na sa 2 ka pesos kag 40 sentimos ang kabilugan nga pagdubo sa kada litro sa diesel humalin pa sa pagsugod sa tuig. Yara naman sa 5 ka pesos kag 30 sentimos ang kabilugan nga pagsaka sa kada litro sang gasolina. Sa number 8, mga fruit vendors nga nagabutan sa paraffol, wala sa gihapon makasaylo sa sulod sa merkado. Nagligad pa nga semana nga ginpasaylo ang 27 ka mga fruit vendors nga napilian sa raffle sa sulod sa bag-o kayo nga Libertad Market Annex Building. Pero asa subong, nagaserbi lang ang katambayan ang sulod sa merkado. Bangod nagapabilin sa gihapon sa gutter sa kilid sang dalan ang mga fruit vendors. Pila sa ila ang wala malista sa master list kag wala magabutan sa raffle. Kutublang subong adlaw ang ginhatag sa ilang plaso para magsaylo sa sulod sa merkado. Ginsilig ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. kung hindi magsaylo ang mga fruit vendors nga napilian sa raffle, ihatag sa syudad ang ilang pwesto sa mga interesado magbaligya sa sulod sa merkado. Ginapaabot naman sa mga fruit vendors nga malipiwan sa syudad ang mga nagabaligya sa gwa sa merkado antes sila magsaylo. Sa number 7, bangkay sa isa ka Iloy nga na missing, nasapuan sa suba sa kahapon nga adlaw.
Nasapuan kahapon sa suba sa barangay Kumaliski sa Don Salvador Benedicto ang bangkay sa 29 anyos nga Iloy nga si Belinda Romay matapos ini mamising sang maanod sang suba sa Biyernes. Sa investigasyon sa PNP, gikan sa kasal ang biktima kag nagtabok lang sa suba para kung tani magpauli sa iyang lugar sa syudad sa San Carlos. Upod ni Romay kag iya nga pakaisa sang gilayon sila nga ginanod matapos makatapak sa buo sa suba suno sa PNP. Tigayon nga nasalbar ang iya duha ka mga upod apang si Romay ang nagsarurot sa madalom nga bahin sa suba kag wala na ini masalbar. Matapos ang duha ka adlaw, amo ang puliwat nga paglutaw sang iya sini nga bangkay. Sa number 6, nagadugo na ang kaso sang amoebiasis kag acute gastroenteritis sa San Carlos City. Sa March 5 nga report, may 30 ka mga active cases sunod sa kay Joe Recalex Alingasa. Ang spokesperson, sining hapon natala na ang pagtalakay sa final report sa Department of Health Central Office upod sa mga opisyalis sa syudad angod sa ilang pagpangusisa nga ginapatigayon nga nagalakip sa water sampling. Sa initial report sunod sa kailingasa, sa 25 ka sampling points, 6 diri ang nagpositibo sa E. coli, kag 18 naman ang nagpositibo sa coliform. May isa ka water refilling station nga ginpasira matapos magpositibo man sa bacteria. Pila sa mga tika nga ginapatuman amo ang chlorination sa water sources para man ang kampanya sang hygiene upod ang Philippine Red Cross. Tungod sa pagsaka sang kaso, damlag pa nagdeklarar sang ang alkalde sang state of health emergency. Ginaduso sa karon nga kampanya amo ang pagpabukal sang tubig nga ilimnon. Nag-positive na water refilling station, ma'am, they were advised to temporarily close and stop their operation until ma-proven na hindi na contaminated yung water nila. And I think there's only one refilling station na nag-fail. Other areas, yung sa waterworks natin, well, they can still use the water but they're not allowed to drink or they're not advised to drink it unless if they're boiled the water. Sa number 5, isa patay 11 ang pilason sa nasunog ang Taala Farms sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Patay ang isa ka 26 anyos nga lalaki samtang 11 ka iban pa ang pilason sa sunog nga nagluntad sa poultry sang Taala Farms nauna sang hapon sang Sabado. Ang napatay amo si Janrel Esparagosa nga empleyado sang poultry. Kadam-an naman minor burns ang naangkon sang 11 ka mga pilason bangod sang sunog. Sunod sa Bureau of Fire Protection, ang sunog ang naghalin sa ground floor sang building kung saan diin nagatinir ang pila ka mga empleyado. Electrical in nature ang isa sa ginalantaw nga ginhalinan sa sunog sunod sa BFP. Apang parayon pa karon ang ilang pagpangusisa. Naglabot naman sa 2.6 billion pesos ang ginulubanta halit ginatuga sang sunog. Sa number 4, 32 ka mga landowners ang interesado nga magbaligya sa syudad sa ilang propiedad para sa land banking program sang syudad. Nabato na sang Land Banking Committee ang unsolicited proposals ng 32 tanan ka mga landowners nga nagtanyag ibaligyang ilang duta sa syudad. Sunod sa kay Councilor Thady Saison, chairperson sa Committee on Finance sang Konseho, pagatunan kag iga-evaluate sang Appraisal Committee ang mga proposal antes sa natalana nga rekomendasyon tuyo sa syudad nga magbakal sang duta nga gamiton para sa pagtukod sa bagong patio, expansion sang landfill sa Barangay Felisa, housing project kag iban pa. Magagikan ang pondo sa ginadihon nga 5 billion loan agreement sa syudad kag sa mapilian nga bangko. Sa number 3, may pinalamang ka mga driver kag operator na nagupod sa untat biyahe subong nga adlaw. Iban nga transport group ang nagupod sa prayer rally sa panawagan kontra sa modernization sa mga PUJ sa syudad. Ma-report si Nico Delfin. Dungan nga nagraling katapos ang Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers o KONBACOD sa corner sa Burgos Circumferential Road kag Barangay Mansilingan kainasang aga. Ang Franchise Consolidation kag Corporation Scheme sa ginaduso nga Public Utility Vehicle Modernization Program kabahin sa ginapamatukan sang grupo. Suno kay Lilian Simbrano, Secretary General sang BACOD. Na-extend man matuod ang Provisional Authority sa mga kasubong nila nga operator kag drivers sang traditional jeepney sa Disyembre 2023 pero pililion lang ang tugutan nga makabiyahe. Nag-abot sa amon nga nga nag-istoryahan ay nagaling LTO kay LTFRB kag ang LGO nga 900 lang gali kabilog
ang iparinyo nga PA sa aton mga traditional units. Out of 3,000, no? Yes, sir. Kung wala kami kabalo, kaluluoy gali ang iban nga natamaan. No? Nga hindi lapit sa luwag. Hindi lapit sa indise. Kaluluoy gali ang atong traditional operators nga wala na interest yan sa 900. So meaning, damo-damo pa nga mga supra pa na 2,000 ang matamaan nga hindi gali marinyo. Pero pila lamang sa ilang naguntat biyahe. Ang grupo sang sentrong samahan ng mga tsuper at operators Negros o kon Estone upod sa United Negros Drivers and Operator Center o kun Undok kag Fibakda. Wala naguntat biyahe sa pagpati nga mas maapektuhan diri ang mga commuters. Nagbuylog man sila para sa prayer rally bilang pagsuporta sa panawagan sa mga kaupdanan nila sa Transport Organization batok sa PUV Modernization Program. Pagpasalamat niya sa natabo nga pronouncement nga ang 7 days gaayo ang Malacañang ha kag ang DOTR nga kung pwede i-suspend lang kay i-suspend man nila ang June 30 nga Department Order 2017 2023-030 no. So mas maayo nga development, mas maayo sa aton pumuluyo, mas maayo sa aton nga mga stakeholder. Kami sa Bibakda kag Stone, why kami na wala kami sang rason nga kontrahon namo ng syudad sang Bacolod o kun iperwisyo namo ng syudad sang Bacolod. Amo na sang amon nga mga rason kay hindi kami da konforme. Ginbuligan na kami sang LGU tapos tagaan pa namon problema daw ka hindi amo. Ang grupo ang nagasalig man sa local government units ng syudad nga makabulig sa ila sa tion nga ipatuma na sa hugot ang modernization program. Tungod mahal para sa kadamaan ng mga drivers ug operators ang modernized jeepney, ginatunan sang alkalde ang ginatanyag nga electric vehicle nga ginaduso sa isa ka Chinese company nga mangin public utility vehicle sa syudad. Though traditional jeepney ng itsura, no? Pero 32 ang igo, ako. But electric siya. Hindi nga tuloy Mayor. Ari lang. So pagpalapit ako sa inyo, I am only one condition sa inyo. Kinahanglan kung i-prataganon na di sa Bacolod, ang operators sa jeepney, kinahanglan ang ginansya nila malako. Nagpasalamat man ang alkalde kay wala maapektuhan ng commuters bangod kadaman sa mga transport group sa Bacolod, wala magupod sa untat biyahe. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, ang pagtaliwan ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo ang pagkadula man sang isa ka abyan. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga may misgivings man si Governor Digamo sa Negros Island Region. Nagapati siya nga sa ulihi, hindi naman ini magapamatok sa pagtugas ng One Island Region. Sa ilang nga ulihi nga pagsapol sunod sa kay Lacson, ang NIR lamang ang ilang nga natalakay pero iya na namutikan ang tuman kadamo sang iyang security detail. May mga kaso man sa pagpang-atake sa mga government officials sa karon sunod sa kay Lacson. Sa iyang bahin, hindi siya kinahanglan pa nga mag-beef up kon dugang sa iyang security. Nagapati si Lacson nga ang importante ang mga may lubos nga ihibalo sa imo nga palibot kag sa imo nga kaladtuan. Nagaupod ang Negros Occidental sa kasubo sa pamilya Digamo sulod sa kay Lacson, lakip na pagpanawagan sa hustisya sa tanan nga nagtaliwan. Naka-half-mast ang ayahay sa Kapitolyo Probinsyal, samtang nagpanumpa na ang damlag pa bilang gobernador si Vice Governor Carlo Jorge Joan Reyes kag Board Member Manuel Sagabari Jr. bilang Vice Governor sa kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Actually, we lost a friend in Governor Digamo. He may have, at the end of the day, he will not object to the creation of a new region. And so let's join in mourning, together with the family of Governor Digamo, and that we'll all wish that justice will indeed be served not only to the governor but to the other civilians that were also, whose lives were also taken from that carnage. Do you intend to go to visit the governor? Yes. Any day this week. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag 8 ka iban pa patay sa pagpaniro sa mga armado nga persona sang Sabado. Pila ka oras sa magligad,
pila sa mga sospek na dakpan. Sunod sa kay Congressman Arnie Teves, tuman kadasig sa pagkadakop sa mga sospek, kag masami, unsolved man ang mga kaso sa pagpamatay sa probinsya. Yaring report. Nakuha sa CCTV ang pagsunod sa armado nga mga lalaki nga naka-camouflage kag high-powered firearms sa compound na Governor Ruel Digamo sa barangay San Isidro sa Pamplona, Negros Oriental, Sabado, pasado las 9 ang aga. Nagpaulan sa tiro ang mga sospek kag giligon nga nagpalagyo sa kaysa 3 ka mga salakyan. Napatay ang gobernador sa pagpaniro kag 8 ka iban pa. 17 ang pilason. Inoras matapos ang krimen, na-recover sa Bayawan City ang 3 ka mga salakyan nga gingamit sa pagpalagyo sa mga sospek. 2 ka mga SUV kag 1 ka pick-up. Ang sunod sa isa sa mga salakyan, dugoon. Pasado las 4 sang hapon, naaresto ang 3 ka mga sospek. Ang ex-army nga si Joric Labrador sang Cagayan de Oro City, Joven Javier, isa ka ex-army ranger sang Banwa sa La Castellana, kag Benji Rodriguez sa Misamis Occidental. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, spokesperson sa gitukod nga Special Investigation Task Group, nakakas sa serbisyo ang 2 ka mga sospek. 2 of them were dishonorably discharged military members. So they were trained, but they are not anymore in the service because accordingly, the information that we got from the AFP is they were dishonorably discharged from the service. Pagkagabi, napatay sa encounter sa otoridad ang isa pagid ka ginapatihan kaupod sa mga sospek sa Bayawan City sa gihapon. May mga armas ka na-recover. Sang Domingo, ginarage ang otoridad ang isa ka balay sa Amlan, Negros Oriental kung sa diin may isa ka na aresto nga nakuhaan sa mga armas kag mga plate numbers ng salakyan. Ginpresenta sa media ang mga high-powered firearms nga nagkala-recover kag sunod sa PNP kung basihan ang kadamuon sa mga armas, 2 man ka preparado ang mga sospek sa ginhimo nga pag-assassinate sa gobernador. Pero si Congressman Arnie Teves nga utod sa kasumpong sa politika ni Digamo nakasiling nga 2 man kadasig sa pagka-aresto sa mga sospek. Kung basihan ang ilang ginhimo nga pag-atake sa video, well-trained ang mga sospek kag hindi basta-basta nga magpadakop. Kung bakit ang ibang kaso napakatagal-tagal ang usad. Sabay ito, pagkabilis-bilis na kaagad may mga nahuli daw na mga suspect. Hindi ako nagdidepensa o nagsasabi na hindi ito yung mga suspect, pero sa akin lang, parang sobrang galing naman, sobrang bilis. Sabay, pag ibang tao, sobrang tagal. Sunod pa kay Teves, may isa ka persona nga pilit nagapasibangod sa iya sa krimen pero wala niya iniginhingadlan. Yara siya sa ibang nga pungsod para sa iyang stem cell. Nagapanawagan siya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan niya sa seguridad para sa iyang kabuhi, sa iyang pamilya kag para sa pumuluyo sa Negros Oriental. Nagaupod man siya sa kalisod sa pamilya Digamo. Ginkumpirma man sang PNP nga nagabato na gid man nga daan ang gobernador sa pagpamahog antes natabo ang krimen. The Police Regional Office 7 monitored death threats prior to the incident. That is why we have, if you can see, we have adjusted our security detail. Naasya mga security detail both from the PNP and from the Armed Forces of the Philippines. July 2020, 3 ka mga persona ang naaresto nga nagalakip man sang ex-army sa may Katiklan Port na may bitbit man nga mga high-powered firearms nga tuyo man kuntani ipasulod sa Negros para man sa assassination plot sa kay Digamo. Nagpasalig si the Interior and Local Government Secretary Benher Abalos nga manabat ang mastermind sa krimen. Kaag sa good vibes! Isa ka bakulod nun nga mayara sang skin cancer. Ang tigayon nga napabulong sa ospital nga wala sa may ginbayaran, pinagi sa back chip. Yaring report. Mayara sa malignant nga melanoma kung skin cancer ang residente sa Barangay 27 sa Bacolod City nga si John Lee Ari. Na ospital siya kag inoperahan. Nagdangat sa 191,000 pesos ang iya nga bill sa isa ka private hospital. Pero nakagwa siya sa ospital nga wala sa may ginbayaran, pinagi sa back chip o kung na Bacolod Comprehensive Healthcare Program. Ang first beneficiary ng iya nga bill was 191,000. Yung bayaran sa PhilHealth was 30,000. 161 gin sa back chip program. Subong, nagapaayo na ang pasyente sa ilang balay, bitbit ang mga bulong nga ginhatag sang syudad. Kaina, may mga taga Barangay Granada kag Barangay 7 nga nagbaton man sa ilang mga back chip card sa launching.
Suno pa sa alkalde, plano sang syudad nga makapanagtag sang cards sa 20,000 ka mga pumuluyo sang syudad. Amat-amat na subong. We're starting this, I think 15,000 will be distributed within the week. And then ang remainder, kaya gina-validate subong, will be next week. And how many private hospitals na Mayor? As of now, 3. So, Metro Pro, South, Mercy. Ginaplano man na pagbutang sang backchip help desk sa 3 ka mga private hospitals nga partners sang syudad para sa mga indigent o kung mga wala sang ikasarang ang cards. Kung may ari kasi ni, hindi mo naman kinahanglan sang Certificate of Indigency gikan sa barangay kung mangayo ka sang tabang sa lokal nga panguluhan. Kaag amo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw kasi sa panahon sa karon dapat nakahibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.